extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Silang sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man, no? Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matilong nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo nga sa masami amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5
ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibo yung oras sa Pilipinas, alas 7:35. Ang oras builog na ginadulong sa inyo sa kaluan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man ginadulong sa inyo sa kaluan sa klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Subong man ginadulong sa inyo sa kaluan sa klinika Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX coffee mix. Naka-kafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Merry Christmas sa family Villar, kay Mark Villar, kay pagkaisay nga si Aguilar, sa nga may nakuha nga 18 bilyones sa flood control project. Aban, si Merry Christmas inyo no? Namilamon yun, no? Di 84 na lang kadlaw ang nabilin, Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, mayang gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, mayang gabi sa aton nga mga kauturan, mayang gabi sa inyo tanan-tanan, kag sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa 180 ka mga barangay sini nga aton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito, sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mulo, Rebalo City proper, kag sa ato man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka Compony City sa Birgong Probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sini nga aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandal mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad duwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dlagko nga mga issues.
Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling nga nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pangalagad. Kinahanglan maging kaupon man naton karon ang mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters. May kang tanan sa ilang natipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Mga follow-up reports, mga pilaka, mga investigative reports, akip na mga on-the-spot reports. Aton karon pagkakwaon nagikan sa aton nga mga K5 reporters direkta sa patrol. Kung aton karon si K5 Aaron Lloyd Rifoyo, tupod man sa K5 Kim Kaluyo. Samtama ikaupon man naton karon mga balita nagikan sa Iloilo City Hall with K5 Jenny Kauyunan, Provincial Capitol with K5 Alex Escalante, kay mga tipon man nga mga balita kay information nagikan kay K5 Karen Badilla. Sa kinaandan, mga dalagko magkaroon nga mga balita nasyonal kag balita international pod sa aton nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Kinahanglan ako naman yung K5 June Alohado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad. Mga K5, today is a Thursday, October 2, 2025. Ikapit sa 2 na kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad mga K5. 84 na lang kadlaw ang nabilin. Pasko na. Advance Merry Christmas sa aton tanan-tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kag siyempre naabansi naman niya ang Christmas sang mga politiko kag mga kag mga inang taga DPWH kag sang mga kontraktor abansi nila Christmas. Ang ilang Christmas ya halos kada adlaw may Christmas ang mga buwisit. Kada adlaw ya may Christmas sila. Akon mimo gira kubran na kwarta sa aton permi milyon-milyon. Halos kada adlaw ya may mga minilyon ang mga yudi kakak nila nga ang mga bilik sang ilik nila ya may mga ginakaka nga kwarta kada adlaw ya sa aton. Kita aton ya kada adlaw pinagtaas nga ang aton nga income ya kada adlaw ya pinagtaas siya gatos-gatos. May ara gimang siguro libo-libo kada adlaw ng income. Pero ila ya minilyon-milyon yang ginaistoryahan kanami nga klase kag sige lang ate watami mo kay ti sila subong ang abilidadan mong why sila balo kung magkalamatay ni mga yudi patula nila ni why sila balong hindi man nila gyapon makuan hindi man nila gyapon ni madala kag madala sa ilang kamatayon ni ang ilang mga ginapang kaukaw nga kwarta. K5 tatlo lang pirmi nga ako nga ginapamangkot. Nga ako pirmi ginapabati-batian nga mga damol guya kag mga lampingasan nga mga tawo. Number 1 mga K5 mga politiko halin sa senador pagkadto sa congressman. Halin sa senador pagkadto sa congressman, pagkadto sa gobernador, pagkadto sa mayor. Tanan-tanan halos kalabanan. May makita kaniguro nga mga politiko sa ato sila nga sosyudad nga matinlo talagsas malaka. Ila binagid kung mga bag-o pa lang pero kung mga tigulang na mga daan na mga ginatawag naton nga mga trapo. Ngambal kita nga trapo mga traditional politician. May abilidad na balaan na nila kung paano mangraket. Balaan na nila kung paano magpalusot para nga makarakit sang kwarta nagikan sa kabansang gobyerno. Mga K5 hali sa barangay nga mga proyekto pagkadto sa mga nasyonal nga mga proyekto. Ubos-ubos gid racket sa mga unikang garon yung mga bilik sang ilik nila. K5 Andre. Kung magbilik sa ilik kani ko magyuhom sa ako nga magtulok. Mga K5. So istoryahan tara karon ng mga pila ka mga balita na ka-informasyon. Diri sa ato sining nga pagpangalaga diri gidamang sa K5 Night Watch. Mga K5 pahibalo anay sa aton nga mga pinalangga nga mga pumuluyo. Ilabi na gid sa mga masugid nga mga listeners ka mga masugid nga mga sumulunod sang K5 News FM Iloilo. Mga K5 samtang wala pa ko makaplastar sang pahibalo, share the live lang anay ha. Like and share lang kamo sa duwa naton ka mga
ka mga Facebook page nga naga-cross-post karon. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag ang June Kapulot News Live. Amo ning duha ka mga Facebook na page naton mga K5 nga naga-cross-post para sa ato sining nga live nga program diri gidamang sa K5 Night Watch. Kay baluan na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan kay may kundi ang amo sining nga boss si Doc Ramil Oy mga ka-K5 kag ang K5 News FM Iloilo ang may ara nga ginapatigayon nga mga promo para sa inyo. Ara kamo nga mga promo da mga libre nyo nga mga kape tapos may mga ginapanghatag si Doc Ramil mga ka-K5 sang mga premyo sa mga kauturan naton nga mga naga-follow ka naga-share sang iya sining Facebook page no personal kag sang Facebook page sang K5 News FM Iloilo. Kay balo lang sa inyo tanan-tanan nga ang promo ni Doc Ramil Oy kag sang K5 News FM Iloilo ang wala nagapanukot sang kwarta ha kag wala nagabaligya sang tiket. Yuda po gabilik sang ilik. Ginuro intrahan nyo naman. Ha? Kung may ara nga mga nagahimo sina sa inyo nga mga lugar, palihog lang makigangot kamo diri sa K5 News FM Iloilo. Agod nga matagaan sa nakaigo nga aksyon ang mga scammer nga ini nga nagagamit sang promo sang istasyon. Kagang promo para lang ini mga ka-K5 sa mga naga-follow kag naga-share sang page ni Doc Ramil Oy kag sang K5 News FM Iloilo. Kani maghalong kamo mga ka-K5 sa mga scammer. Nga ini mga ka-K5 nga matapos naton nga mabaton no, ilabi na ng istasyon nakabaton sang reklamo may kang tanan sa pagpanukot kag pagpangbaligya sang tiket mga dungol sa inyo korona kung ano ganitong mga sikat gani nga mga promo kag kung ano tong mga pati ang mga produkto sang klinika de alternatibo medisinan Willis Center ginakuha nyo na ginapiki nyo na katapos pati mga promo Doc Ramil kag sang K5 News FM gina-scam nyo pa daw abe paghimo kamo diya sang inyo ay bilik sang ilik karon mga ka-K5 so munang paibalo nato na una sa inyo tanan-tanana na kay parang makakuan kamo bla mabalaan nyo kaya binila na karon base kung tuod bala na kami amon yung nga sagi kami amon yung kapanukot kag sagi kami amon yung ka pahatag sa mga ticket mada sa inyo kay promo gani na kinahatag ng libre sa inyo na pagkatapos manukot pa kami kung nga akong pangkilala sininga tinunto ito mga ka-K5 Turihan tara karon mga ka-K5 daw sa ato sininga mapapagpangalaga so pahibalo na sa inyo tanana hala sige diri kita karon sa aton nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita lokal balita nasyonal kag iban pagid nga mga balita internasyonal mga dalagko nga mga balita nga aton pagkatalakayon para sa subong nga gabi sa aton karon nga Huwebes nga edisyon diri sa aton nga pagpangalagad share the live and share lang share and like lang no sa ato sila nga duha ka mga Facebook page ang K5 News FM Iloilo kag ang June Kapulot News Live. Ayos, so hala sige. Sa aton karon nga mga dalagko nga mga balita ka informasyon preparahan naton nga madala kag malabot ma-interview live ang barangay kapitan sang barangay Katilingban sa distrito sang Mulo nga si barangay kapitan Juliet Ardinio no barangay kapitan Juliet Ardinio sang barangay Katilingban sa distrito sang Mulo sa diin nangin kontrobersyal ang iya nga waiting shed nga napamtang dira sa may atubang man lang kuno dapit sa ila sini nga barangay hall ang ining iya nga barangay waiting shed mga ka-K5 ang nakabutang ang karatula kakon pila ang presyo din kay mo kita sa apat lang kabilog nga gamay-gamay nga daw haligi nga naging patiko pagkatapos kinbutangan sang chicken wire sa babaw sang atop kag imbutangan sang plastic nga screen daw screen nga atop mga ka-K5 nga kon mag-ulan gani katulo man kay galusot ang tubig mga ka-K5 biliya iya mga ka-K5 babi nyo kon pila 798,798,527 pesos and 47 centavos
ang 47 sentimos na nga kuan siguro na waki base mo nang panintimos nila. Natawan nyo lang itsura sa waiting shed. Mga ka-K5 no, 4 lang gali haligi, gabi ako ng isip-isip 5, subong tingwaan ko gin isip. 4 lang gali kabilog nga haligi. 4 kabilog nga haligi, pagkatapos mga ka-K5 no, ang haligi naging tungtong parang pwede kagamay-gamay bla. Base gani siguro si Paon guro na ni Jackie Chan base mawasdak na. O base kung si Chuck Norris siguro magsipa sina. Or si inang sino gani ning isa pa giniyon ng si Steven Seagal. Mga karatista bla. Mga ka-K5. Ay sos. Si Bandam siguro matiyag ko bisan na isa na guro ka disog nga inumbol siguro ni Bandam siguro ba si mawasdak na naguro. Ang kadakuon sang mga haligi nga pinamutang la 4 lang gali ka haligi. Pagkatapos gatanga pa ang kwan ay ang atop lang way man siya gatangla mo no. Di ko panalitan like for example labi mag-ulan. Naka-K5 naman nagapulungko na nga mga nagapungko sa may ang tapos ang iya nga nami nga waiting shed no. Kaya ang pulungkuan niya daw isa lang kabilog nga gamay-gamay mga ka-K5 nga pulungkuan nga balabag. Nga inang daw palaba nga porsyon sang sa siminto. Inagani siguro ng siminto nga ginabalabag bara nga kuano. Ambot may kabilya na ba si way pa nagkabilya bla. Amo na kadako nga waiting shed mga ka-K5. Man tawag yung valor ya 798,525. Kung ang akon pakilala, hindi gani guro kalabot na 100 mil ang balor. Butang tabi, bisan mag 200 mil pa. Yung mga 500,000, yun na nagkanto ni man. Mga ka-K5. So karon, ginkatuan na kay nangin kontrobersyal. Hindi ako mo nag-viral sa Facebook mo, sa online media, nag-viral. Kinatuan sa mga tapos ang media, si Kapitan. Ang sabat mga ka-K5 ni Barangay Kapitan inang Juliet Ardinya nga siling niya hindi niya akon project. Basi yan isang una nga kapitan. Sinong una nga kapitan na sa Katilingban? Babae, subuang kapitan, bag-o guro daog niya kapitan ginman, no? Si Barangay Kapitan Juliet Ardinya. Ardinya ko Ardinyo. Ardinya, blamong, no? Ka-K5, ang hambal ni Kapitan nga sila niya, hindi niya akon sila nga project. Wala ko sinik balo. Siya tigin turnover malang ni sila nga sa kwan. Gin turnover malang ni siya sa akon. Ti kundi siyempre kay gin turnover sa akon sang syudad. Kundi siyempre batunon ko kay project na ya para sa amon mong. Pero ko sila nga nga ako mga ka-K5 ang kwan. Ang balik kapitan nga ako ang nagpatigayon sila nga proyekto. Siya way takok maan karan. Gin turnover malang sa amon sa syudad. So buot silingon, ang City Engineers Office, amo mga ka-K5 ang nagpatigayo sila, nagpahimo sini. Katuan kag kundi gin komisyon ko kagabi si ka-K5 Jenny Kauyunan nga kung pwede magkatuan ng City Engineers Office mga ka-K5 so no, sa City, ginpasa sang City Engineers Office sa opisina ni Mayor. Haslo ni taga City Engineers ay. Kasi mga haslo, kamo bala. Inyo na trabaho, ipasa nyo pas Mayor, no hinalungong Mayor na. Kamo man nagyapon, ipatawag ka Mayor. Hindi bala, K500? Kamo nag-ubra sini sang sining kwan nga ini sang waiting shed nga ini. Kamu nag-ubra sini araw nakabutang sa project ko. Construction title, project title. Construction of waiting shed. Contract amount 798,525.
525 pesos and 47 centavos. Project location, Barangay Katilingban, Distrito Sangmulo. Date started, nada. Blanco, nada. Wala sang nakabutang ko saan o nagsugod. Nga wala nyo ginbutang. Ikaduha, sunod, kontraktor, Abilardi Builders and Chitira. Contract duration, 25 calendar days. Source of fund, nada gyapon. Nada. Dinhalin ang proyekto, dinaghalin ang sa dinaghalin ang source. Mga ka-K5. Sa kwan siguro ni sa planeta Mars. O base sa planeta Pluto. Or base ang source ang fund nagikan sa planeta Uranus. Kay wala nakabutang. Amuna basta nga may ginatago ka. Pasinggiton mo ang bilik sang ilik nga mayor sang syudad sang Iloilo. Ang hambalya ay one transparency. Ang tanan nga mga project sila sang national government, ilabi na mga flood control projects diri sa syudad, kinahanglan nga idiga ni Congresswoman Jamjam Barunda. Because I want transparency. Yuda puga. Bilik sang ilik nga kayo di patula nga 15 tinuladas. Ihod di karga nga 15 tinuladas. Mga ka-K5, you want transparency pagkatapos ang inyo nga mga ginabutang dire. Kulang-kulang. Di pa butang-butang pagkamusang logo nyo sa babaw nga City of Iloilo, Philippines. Let us bring Iloilo to the next level. You da puga! Ka-K5. Di sa din naghalin ang source of fund. Gahambal ka mo sang ginasinggitan nyo perme nga I want transparency. Transparent na di nga ang date started. Huwag nyo ginbutang sa tarpulen. Ang source of fund, huwag nyo ginbutang sa tarpulen. Tapos, nakabutang dire, implementing agency, Iloilo City Engineering. Karon gin pamangkot ka mo na sa City Engineering. May kaangtanan sa sining mga proyekto nga ini. Or sa sining project alone sang Barangay Katilingban, kay nagapanghalaw-haw ang aton nga mga pumuluyo sang presyo sa sining nga proyekto. Pakitang itsura kay 500 nga daw kaangay sa isa kakalag nga daw bitikon nga idok. Ara ang project lang tawan nyo, Blau. Mga ka-K5, 4 lang kahaligi nga ginpatiko-tiko nga kung si Paon ini o kung tapungulon ni Arnold Schwarzenegger. O hindi gani ni Sylvester Stallone, laban-laban matiko ni. Mga ka-K5, tapos ang pulungkuan, bisan si Jet Li na lang na masipa, mawasak na. Pulungkuan nga laba-laba nga gamay-gamay. Daway gani guro klawan bot bisa kadangaw ang kalaparon sinasang pulungkuan ginapungkuan ka mga tao sa waiting shed. Ba't may isa kadangaw ang kalaparon? Laba paguro akong dangaw ang kalaparon niya sinag daw babatyaga ko daw pariyo lang kadako kung mga nagbilog na daw kawayan na nakadako mo. Yo, di patula nga klase ka proyekto ni. Tapos ay nga atop mga ka-K5 nagatangla pa sa langit. Ambot na nung purpose siya sina. Ang iya nga atop yung mga ka-K5 nagatangla sa langit. So nung purpose siya para pasilungan sang tao. Ano pagpasilong sang tao ng mga ka-K5 kay nga gatangla sa langit. Once nga ulan na, laban-laban nagapungko dira sa waiting shed, basa. Kay gatang layas langit ya atop o gaduko.
First time in the history, kag first time ko kita yung waiting shed ng iyang atop, yung tanglas langit. Gano'n na saga pangamuyo? Diba nga tiyaga ko nagpangamuyo, nagamo na, praise. Sino ginatangla yan na? Sino tangla yan na? Sinday? Sino tangla yan naman? Ang OJT? Maria Ihunis ni Garapon di Santissima Santimoson nga klase ka proyekto ni. Gasinggitan ka mo sang ginahambal ninyo mga ka-K5 nga I want transparency. Gusto naton transparent. Pamangkoton ka mo. May kang tana sa sininga mga proyekto itudlo-tudlo nyo. Ang taga-city engineers pinamangkot. Ano ni mga proyekto nyo ni? Paano ni? Ngayon kami abis ang program of work. Ngayon kami abis ang tanan ng mga papilis ni. Itudlo yato sa opisina sang mayor. Do ano kagagong klase ka city engineers ni? Ang ginahambal ko city engineers ang gago ha, hindi kay ang city engineers nga opisina mong gago, hindi kay ang city engineer mismo. Kasi ko naman blabiraw niya mambal ka mo ba kinibuyayaw yang city engineer, ang city engineer. Why kuya gambal da? Kagago nga klase ka opisina ang city engineers. Nantawa pala? Pamangkoton mo! May pumangkot ka na, may inog plastar ka, may inog pamangkot ka mga ka-K5. Tudlo yato sa opisina sang mayor. Nang mayor subong ka pamangkot pa, panawag pa to kay tatay sa sintlok. Tay! Ano isabat ko ni tay? Di karoon kay isa to, basi busy to, basi kakatulog to. Naopirahan dan to. Ano isabat ya to? Basi ko na nano tabo to, mga ka-K5. Diway pa sang sabat subong ang opisina kami yon. Kay gahulat pa to sa tutor. Kano isabat sang tutor, ano isugi sa isugo sang tutor siya. Mambal tong tutor kung may bate niya OJT nak. OJT nak. Kanan sige lang nang amo ning isabat mo ha. Di kay wala pa nakahambal, wala pa nakahatag advice. Siguro di wala sabat ang mayor. Hulaton ta na anay. Inyo man nasala kay mo na pinamutang nyo na sa kuanda sa opisina. Kamo na pinamutang nyo na sa City Hall, inyo man nasala. Tihulata na ko sa ano ihambal, kung ano ihambal sang tutor. Aras kapitan. Away pa. Kala kami tawag bis kapitan, may kay pa sabton da si kapitan. Kung anong say ni kapitan, may kay basta kay hambal ni kapitan magka-K5 no, gina-contact mo kay kapitan kung pwede sa magpa-interview bla, no? Mga ka-K5, no? Ang ilang kwan ang rason kuno sang taga city engineers nga gin-forward na kuno nilang detalye sa kay mayor. Ibot silingon, may ara ka mo galit na sang detalye, kompleto ka mo sa detalye. Tinga ngang mayor pang pahambalon nyo. Nga si mayor among engineer raw. Visit ka mo na karoon sa city engineers kung mga bilik sang ilik yun na karoon. Kita mo nang sa kwanang tricycad na nga sa picture subong sa atubang sang sang waiting shed. Kita yung tricycad to. Baklon ko na mga ka-K5 ang tricycle sa tricycle driver. Ilampo sa taludtod nyo na karoon sa taga city engineers. Mga yudi karga nga kinsi tinuladas ka mo. Maria Ihuay. Lantawan nyo na bala mga ka-K5? Ginpamangkot ang taga-city engineers kung ano ning plastada ni. Hindi sila yung magsabat kaya gin-forward na kuno nila tong record nila to. Gin-forward na kuno nila to sa kay mayor dito sa opisina sang mayor. Ang buong bot yung silingon nga tanan-tanan kamuda kontrolado gyapon. Ang buot silingon nga ang tanan-tanan nga managaguluwa nga mga papilis kaya tanan-tanan nagaguluwa nga mga informasyon. Kinanglan maagi anay sa mayor. Oh my gosh! Oh my gosh! Suling station yung nagsaka naman ng presyo. Mga ka-K5, transparent na blagi na singgit sang buwisit nga bilik sang ilik nga mayor ni Kag. Singgit ka mo transparent pagkatapos pamangkoton mga
opisina nyo na itudlog ya po sa inyo? Sinong pambalo nyo na? Ang langka-langka nyo nga spokesperson? Dapuga. Maria ihunis ti garapon ni Santissima nga klase ka. Oh? Te? Ay, sorry. Hindi gali ko pwede mangakig. Ang akon nga hambal gali amo lang ni gali kay 500. Sala nyo man na kay nagbutang kamo sang mayor nga langka-langka. Ang bugos ko nga ginsaysay, kantahan talaga kay 500, no? Ari kanta. Ang bugos ko nga ginsaysay, talandaan sang pumuluyo, nga kun hindi makuparan, daw kaangay sang manok nga langka-langka. Ang bugos ko nga ginsaysay, talandaan sang dalaga, agod hindi mag-angay sang manok nga tura-tura. Di inyo na sala. Di nagali ko pwede mag-ugtas, no? Kay nga sagi mo kayo ugtas, kay kamo man na nagpili siya man. Sagi mo kayo kaugtas, kay kamo man na nagbutang siya da. Nagbutang kamo yun sang mayor nga langka-langka, kay sang city engineers nga langka-langka man. C5 lang. Kay 5 lantawan nyo sa inyo nga paglantaw sa makadto mangita ko bala engineer naman bla. Ano gani ang mga sa mga pares sa mga project na do gani panawag sila nga mga engineer kundi sari-sari na sila, no. May ara nga mechanical engineer, may ara nga electrical engineer, no. May ara nga ano nga klase sa mga engineer na, no, na K5. Mangita naman ko bala sang engineer bala mga civil gali, no, civil. Mangita naman ko civil engineer bala. Mamangkot naman ko sa amigo ko nga civil engineer. Pero hambalon ko sa nga, don't you worry, I don't expose your identity. Hindi ko pag-i-expose ang imo nga identity. Ikwa na abi ng i-estimate mo abi ina ang waiting shed, no, kun pilagid man bala ang balor sina tanan nga klase, no? Halin sa mga materyales, pakadto sa pagtrabaho, pakadto sa sweldo sang mga nagtrabaho, tanan-tanan iisipa bi pangkabilugan sa sulod sang 25 days. 25 days. Sa sulod sang 25 kaadlaw. Pila ang magasto tanan-tanan sang sinang proyekto nga ina nga waiting shed. Nga daw kaangay sang tando nga nagatangla sa ibabaw sang langit kang nagapangayo sang ulan. First time na nakakita ako sang waiting shed nga nagatangla sa langit ang iya nga atop. Ambot ko ng purpose yan na para mahandungan ang tao, para may pasilungan ang tao. Ano pagpasilong sang tao na? Kaing butang nila nga atop, daw screen malang na sa babaw. Ginbutangal nila sang daw bulo-balabag nga chicken wire. Kita nyo na ang daw bulo-balabag na sa dalom na nga daw daw sarap ita, no? Na. Latawa yung black ko ano kalagko na daw chicken wire malana mo na ginabakal ko pirmi nga ginabalabag ko sa akong kurong para nga istaran sang manok. Chicken wire ginaya. Kagibay. Siling ni Rule Sibal. Sila nga pwede na isa ka barangay hall, ang bili yan na. Sobra pa gani, pwede na gani isa ka balay eh. Ang akon nga balay mga K5 nga ginpahimo. Ang balor ya gani mga inang way kalabot, shinmel, ti kwa na.
Igo na gani, ang akong galing atop ni pa lang kagang akong nga dingding kawayan. Pero, ang iya nga sa dalom na blang iya nga pundasyon, siminto man. May tiles man. Way gani klabot 100,000. Mga ka-K5, mag-aara sus Maria Yunes ang iya nga kalaparon na inang 20 by 10. Ano na daw, 20 by 10. Mga ka-K5 ang kalaparon niya. Ang kalabaon kang kalaparon. Ipili ba gani mga way gani kalabot 100,000. Galing sang Chimpo year 2000 pa to. Isubong basi. Kasi subong mahal-mahal na may mga 200,000 butang ta. Balay na ya. Makon mo lapit-lapit na 1 milyon no may duta ka lang nga imo nga ginaplastaran. Patindugan mo sang balay, mga lapit-lapit 1 milyon, dako na nga balay. Okay, 500, di ba? Sus! Tapos ang iya nga mga ginpang butang nga mga kuanao, nga mga materyales. Ulang tawa niya, blag kung ano? Daw daan pa gani nga materyales. So, ginpuro pintahan lang puti. Basi blag kung sikundahan pa na blau. Basi dito pa naging bakal. Basang ang nagkakuandang nagbuta sinang nagkayo sina. Basi blag kung ginpamakalya pa na sa skrapan blau. Ay, Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima nga klase, oh. So standby ka mo, ka-istoryanta na karon diri sa ato, sila nga pagpanglagad, headlines pa lang to, abi nyo ka komentaryo na ko. Headlines pa lang namon to. Amo kami niya magbalita, di headlines namon niya. Grabe. K5. Hambal sang mga kuan sang iban nga mga followers na siling ni Alan Senior Himulgada. Na Idol John ginobra pa na tulugan ka badyaw. Ang kaigo dang badyaw magtulog kagamay-gamay sinasaya nga hirigdaan sang iya nga turungtungan da. Kabalo dang badyaw magtulog bisan badyaw pang patulog na mahulog na da. Natawa niya blag kun anong iya nga ang pulungkuan niya daw kun mga nagbilogan ni daw kawaya na nakadako. Tulog ayan badyaw da. Ni ultimo manok gani guro di kabalo maghulon da. Ay Maria Ihunis di garapon ni Santissima gido. Siling ni Nilo Larido gamusa siya still mating ina idol K5 John. Still mating isuray daw chicken wire. Kasi gani siguro ano ba still mating naman. Inang basi bla naton kung ginbakalan na sa kwan sa iskrapan kagin sugpon-sugpon. Waiting shed man lang na mo. Ano labot naman abid kay waiting shed man lang da. Basi bla gambal guro tong kwan ang kontraktor bla. Waiting shed man lang niya. Di man makwan way man hindi man building. Ngita tabas skrapan bla kay mabakal tas ang skrapan sugpon-sugpunon talang. Aga kwanan-kwanan talang pulupintahan talang puti So mga ka-K5, istoryanta na karon diri sa ato sini nga pagpangalaga kay iban paginaton nga mga balita kay informasyon mga dalagko pa nga mga balita kay informasyon nga aton pagatalakayon sa iban pagid nga mga headlines nga aton pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 no mga sa balita lokal ang Iloilo City Government gipasangkad kuno nilang ilang Anti-Drug Abuse kag Peace and Order Council. Yudi. Pasangkad Anti-Drugs Abuse and kag Peace and Order Council. Pasangkad yung gidman? Maria Yunis. Tod, sigurado mo ipasangkad nyo? Himandala kamu ayang. Mabakulan naman kamu di sakon. Mga ka-K5 samtang Burnwood Tower sa city proper kuno nakitaan sang litik sang nagtayog ang linog gindeklarar ini nga safe for occupancy. Ti pwede magalikad ko. Lagi pa na kabulubalita na. Para lang may ara lang. Tiga city engineers ba naglibot-libot, di ba? Ang bulahiog lang taga city engineers. Mangkuton mo sa tanan-tanan hasta sa mga quotation niya, hindi magsugid ang tuntoy. Hatag pa to sa mayor.
Tikon ako si Mayor Abi mahambal ko nga tinga nga ako pa hambalo mo na kay ara kamo gani da. O hindi black kay 500. Mahambal ka rin to si Mayor Raisa nga tiyatag yung panasako niya nga ako mambal nga engineer ko. Ako mga ako si Raisa panikaran ta kamo. Ambalot kay kamo nga dayon nga I am an economics graduate. You know, this is politics. Mga ako si Mayor Raisa mo na ginimo sa city engineers. Naging pasapasa pa sa iya para nga ang mayor among magsabat. Sagton tagit ka mo. I am an economics graduate. You know, this is all politics. Dapuga? Abo? Ang mga balita nga inyo dabatian ang buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 kag may TC mga ka-K5 no. Panamiton tang aton nga lawas init ta magpulo pangakig subong kadlaw lang kamo anay. Nga K5 kontra diabetes, kontra hypertension, kontra balatian. Tanan-tanan nga mga problema sa aton nga lawas mga K5. Labi na gid sa mga kanser, kontra kanser, pro ining kanser sa pagpangawat sa kwarta sa kabansang gobyerno, sobrang nga kanser na. Muna nga balatian sang kanser nga sos, kita nga mga pumuluyo among apektado. Mga sungak-sungak nga madalok-dalok sa sungak-sungak sang kwarta sa kabansang gobyerno. Mga ang inang pareho sina sa mga palapaw sang mga sang mga projects ni K5 Andrea. Daw kaagin sa sang balatian nga kanser. Ginaut-ut ang aton nga ang aton nga mga immune system bla. Immune system ta ginaguba ginaidaw pari amo nang kalimbawa ya. Ginaamat-amat ya lamon ang kwarta sa kabansang gobyerno daw kaangay sang balatian nga kanser. Nga ang kanser ginaut-ut kaangay sang anay nga ginaut-ut ang aton sini nga mga immune system para nga maguba hasta nga magkomplikasyon hasta nga balatian kita hasta magka-hospital kita hasta sa ulihi may komplikasyon mapatay kita. Amo na mga ka-K5 ang kalimbawa niya. So, kami sa K5 News FM kag mga miyembro sang media, kami ang kaangay sang mga klinika DTX 500 kag may TC nga mga food supplement K500. Ang mga media K500 katulad sang K5 News FM daw kaangay sang food supplement nga klinika DTX 500 kag may TC nga amo naman ang nagabulgar sa mga anomalya nga ginahimo sa mga tunto nga mga public official nga daw kaangay sa mga anay nga nagautot nga K5 sang aton sini nga mga kwarta sa kaban. Ti ang klinika DTX 500 kag may TC amo ning pinakanami. Kay nga amo ini silang nagasagang sang tanan nga mga nagkalalain nga mga pamalatian ka nagautot sang aton nga immune system kag sang aton sini nga mga free radicals nga nagasulod sa aton nga lawas kag iban pa mga ka-K5. Mga toksin, mga hilo nga nagasulod sa aton sini nga lawas. Amo nang kalimbawa sang klinika DTX 500 kag may TC. That's why para nga mapauntat naton ang pagdevelop sang kanser sa lawas naton, prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, brain cancer, sarcoma cancer, colon cancer, tanan nga mga kanser nga nagaigo sa lawas naton. Mga ka-K5, ginapunggan ini sang di superior antioxidant nga klinika DTX 500 kag may TC. Kani ko nagkusinyo mo ning imnanyo para layo kita sa balatian. Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon para nga ang lawas naton mahalungan gid naton mga ka-K5. Ang klinika DTX 500 kag may TC bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide kag sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Sa mga followers naton nga nagalantaw subong, don't you worry, dugay-dugay hatagan ko hustisya ang inyong nga mga ginapa-shoutout.
Sigihan nyo lang da sang message kag bilin sa inyo sining mga mensahe kag sa inyo sining mga comment sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page kag sang June Kapulot News Live kay ubuson ta kamo pangbasa kapag acknowledge karon ha. Hindi lang kamo anay matulog-tulog kadlaw subong kuan naman kuan nanay ng pahuway-pahuway, inhale exhale kay makomersyal kita nay sang makadali. Alas 8:19. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
kapwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang Kampiyon Stasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. The lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga oras sa aton karon. Kalabot kita sa 27 minutos na kadigad sa alas 8. Antes ko magbasa sa mga mensahe kag sang mga comments sa comment section sa ato sining nga mga followers no sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page kay sa June Kapulot News Live. Check na to na ang latest weather report nagikan sa aton nga pag-asa. Kamusta sa bagyong Paulo? Di na sa subong. Daan nga ginalinog pakita to sa may Bugo, Cebu kag sa area sa Cebu City way patay pabalik-balik nga may 3,000 lang may ara na nga tatlo ka may ara na nga kuan mo nga inang aftershock mga ka-K5 nga na-record ang aton nga Fibok. So tuduhan pa kaulan kag tuduhan pa kita ka bagyo Bausos Mariano na lang ni man. May lupok mga bulan ang bulan bulkan ang Taal. Ay nano na lang ni. Dago pangakig langit subungaw. K500 nasuya na ng kalibutan ta subon doon daw ka pangakig subong aton nga langit. Siguro tungod siguro sang sobrang kakawatan sa mga taga Pilipinas no. Check na to ng latest weather report nagikan sa aton nga pag-asa Iloilo po naton karon si Engineer John Baron. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Hello sir, may gabi. Sa latest weather update natin sa adlaw Thursday of 2025. Sa latest update natin sa kay Storm Paulo. Sa kailangan sa alas 7 sang gabi, nasa kaliwan 370 kilometers. Baler Oga, may maximum sustainment nga galabot 85 kilometers per hour malapit sa iyang centro of Gaspenes na pwede mo sa 105 kilometers per hour.
Present movement is west-northwestward at 20 kilometers per hour. Projected thrust and intensity outlook natin, mag-landfall ni siya sa may Isabela or Northern Aurora tomorrow morning and mag-exit siya sa Philippine Area of Responsibility by Saturday morning. Of course, wala talaga na-rule out ang possibility na possible, kasi siguro kung pinakamataas niya mag-intensify kataas na siguro ng category, typhoon category prior sa pag-landfall niya. So make sure din yung ginamonitor natin ng mga latest weather updates, especially sa kay Bagyong Paulo. Nadali sa atin sa Western Visayas, magkakudaya na magalumon nga kalangitan nga may chance sa mga scatters ng mga pagulan pangilat panag-uob, tugas ang track ni Bagyong Paulo. And for tomorrow, expect na natin magalumon gapon natin nga kalangitan. May mga tantaman sa mga structure ng mga pagulan pangilas panag-uob. Kapin pa sa hapon, kagabi, most likely siguro natin weather system tracks mangyapon ni Bagyong Paulo. Ang naton dere sa Western Visayas, may natuspapaganagan sa direksyon amiyan nakatundaan, tuklog nakatundaan nga may magadala sa makanay tuklog sa sarangan ng mga balot sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 29 degrees Celsius. Ang adlaw or should I say ang adlaw nagasunod 5:40 kaya sa hapon mag-abot sa akin 5:38 buwas sa aga. Ang sa latest weather update, John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates, and as always, stay safe out there. Thank you so much and good evening. K5 News FM Kampiyon Report. Dapat yan mga ka-K5 latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po si ka-Engineer John Baron sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration akong Pag-asa. Ka-K5 so latest subong tropical storm Paulo makita sa kadagatan mga ka-K5 sa mga 510 kilometers east sang Infanta, Quezon. Mga ka-K5 kag inisya nagadala sang kalaparon nga wind or kalaparon sa iya sining hangin nga nagalabot sa mga 85 kilometers per hour and may ara sa nga gustiness o kon puwersa mga ka-K5 nga nagalabot sa mga 105 kilometers per hour. So ini siya ang pinakamataas kung iya sining nga category is a typhoon category. Pero hindi siya mangin super typhoon So typhoon category kag ini siya mga K5 ang may posibilidad kag ginalantaw sa iya sining tracking nga ini siya landfall sa area sang Isabela kag pagkadto sa Aurora provinces mga ka-K5 sa buwas nga adlaw at pagkasabado ini siya magagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Amo na karon ang latest diri sa aton mga ulan-ulan ni titugas ang habagat yapon ni ang dala ini mga ka-K5 sang bagyo nga si Paulo, tropical storm Paulo mga ka-K5. Dito naman ng igo mga ka-K5 sa mga Luzon area naman tong ang kuan naman to ato gito abi ang sa Luzon area ato gito ang pirti kadamo-damo abi nga kuan mong inang anomalya sang flood control project Black K5 Andre. Dito pirmi ginabaha dito pirmi ginaulan-ulan tudo para nga makita gid bla kun ano kadamo ang mga ginpangkurakot nga kwarta sang mga kontraktor sang mga taga DPWH sa mga congressman kag senador. Dito pirmi ginaagi ang Luzon kaya ito damo especially sa mga Bulacan. K5 diri sa aton niya sa aton actually diri sa aton sa pagpangusisa diri sang taga city or mga taga Iloilo City District Engineering Office mga K5 wala ya sang ghost project diri sa aton sa Iloilo City. Wala sang klaro mga K5 wala sang ghost project ilabi na gid ang flood control project. Wala sang ghost flood control project diri sa syudad sang Iloilo, Iloilo City alone. Wala sang ghost project diri nga flood control project. Kundi may ara lang nga mga delay kag wala natapos. Nga wala natapos. Number 1, wala gin isyuhan, wala ginatagan sang permit sang aton nga syudad.
Ginimuan resolusyon mga K5 sang mga konsyal nga nagapulungko dira nga pauntaton ang ini nga mga projects bangod kay wala kuno sang wala sang permit, which is ginpangayuan man ini permit mga ka-K5 sang tagas Iloilo City District Engineering Office hindi maghatag ang City Hall. So amo na sang natarason kung nga na-delay. Kag kun parte naman sa ginahambal naton mga ka-K5 nga ang ginahalinan sang baha amo ini nga klase sang mga project, hindi mo man matudlo dayon nga amo nang ginhalinan mga ka-K5 ang ina nga klase sang mga projects nga amo nang ginhalinan sang baha. Kay nga wala pa matapos mong hindi bala? Paano mo na mahambal kag matudlo nga amo ina ang ginhalinan sang mga baha diri sa syudad sa Iloilo ang ina nga mga projects kay wala pa gani matapos. Mabalaan mo na kung amo nang ginhalinan sang baha kung natapos ng project hindi bla K5 Andre. Siyempre natural kung ginarehab ina o kung ginatrabaho ina may mga supon gilang na kay may ara nga mga kutkutanay, may ara nga mga tampukahanay o hindi bala? Normal nga may ara, siyempre nga pa'y pagpugok sang tubig kay hindi makailig tungod kay nga di siyempre may ginatrabaho mo. O hindi bala? So hindi mo pa nasa mahambal ang ginhalinan sina amo na nga baha o amo sina ang project ang ginhalinan sang baha tungod kay wala pa gani mahuman. Mabalaan mo na kung nahuman na tanan-tanan. Mabalaan mo kung na muna ginhalinan gimantuod sang project or sang baha mga ka-K5. Pero sa pangkabilugan, sa pagpangusisa, sang nagligad to, may ginahambal sila ka may ginakuno-kuno. Labi na ginang opisina sang mayor. Siling sang opisina sang mayor, niya may ginakuno-kuno kami di nga daw ginadudahan namon, di nga daw may 5 ka mga ghost projects diri sa syudad sang Iloilo. Sanggin pamangkot kundi why man sila sang itudlo. Kaya ang tanan-tanan nag-inspeksyon man. Pati ganing OJT nag-inspeksyon man nga daw kay insindigin o dumahin na lungong gid parte sa mga sa mga engineering. Mga ka-K5 nag-inspeksyon man hindi bala? Di wala man sila sa maitudlo kung sa diin to dapit o ginahambal nila nga mga ghost projects. To wala. Wala sang ghost projects. May mga projects nga nagkala-delay, pero ang cause sang delay, may mga informal settlers, kagang iban, wala ginhatagan permits. Amo na sang matutuod nga sitwasyon diri sa syudad sa Iloilo. Ang ginahambal ni President Bongbong Marcos nga palpak nga mga project diri sa syudad sa Iloilo, mga ka-K5, puro to tanan asot kag dos-dos lang. Gusto lang ihambal ni Presidente Marcos. Kay after nga ini siya ang nagpausisa sang flood control project, pinakaunay nga gingkatuan amo ang syudad sa Iloilo. Di siyempre para magpasikat, maihambal sa nga may mga palpak kuno pero simulan tawon. Hindi masapalpak kay sige ang trabaho o galing ginpauntat lang bangod sa mga problema sa mga informal settlers. Kag ang iban wala sang permit kay hindi paghatagan permit sang syudad. Amo nang matutuod mga ka-K5 nga sitwasyon when it comes to flood control projects ang paghahambalan diri sa syudad sa Iloilo. Wala diya sa gitudlo. Kita nyo nga to sini nga ang mga taga-committee on mga miyembro sang ng Blue Ribbon Committee, ang Kongreso, mga ka-K5, wala sang may ginamit lang parte sa Iloilo when it comes to flood control project, no? Ilabi na gid sa Iloilo City. Nga sa din amo nang ginaasam-asam sang mga grupo, mga ka-K5, ilabi na gid sang grupo, no? Sang OJT. Tingali kay wala. Ang ilang nga ginalauman nga ilawagon mga ka-K5 sa mga flood control projects din nga mga anomalya. Ang ginalauman nila lain, ang nagwa lain nga ngalan. Lain pa nga ngalan nalawagan. Ang nalawagan ang apin pa nila. Sang nabalaan nila nga ginlawag, ginpanginwala nila nang hinaw na sila, nagpunso, pilato na sila, ilabi na gid ang mag-amay. At least batyagan ni Jojo.
Nabatyagan ni Jojo kung ano ang natabo sa mga ginpangimo. Durang bal Jojo, guro sa niya kita mo ilan na nyara, gid. Amo ni hambal ko sa kay Jojo. Pare Jojo, hindi na sila amuna kon hindi na siya nga siya amuna kon hindi siya paghimuon ang amuna. Ara na niya sa dugo nila. Ang mga traidor. Mga ka-K5. Mayong gabi sa aton nga mga followers, sabi pang plus tarot ang mga followers, sabi mayong gabi di unahon tanay sa K5 News FM nga mga followers, no? Sa kay Raf Corpus, MC Hermano, mayong gabi. Lori Abadonio de la Cruz, good evening K5 John, pa-shoutout sa happy birthday sa kay Julan or Jonalyn Katahom Parenas, October 2. Kag-advance happy birthday sa kay Aini Crisel Katahom, October 3. Sang Rosario Dumangas. Ella Dilamar Arevalo, pa-shoutout John sa tupad balay namon. Ngaway obrahon kundi bantayan ang hulag namon. Amo nang naming klase sang tupad balay. At least nga kung may kawatan makasunod sa balay nyo, siya ang pinakauna nga witness kaya ginabantayan niya pero may hulag nyo. Kung masunog balay nyo, siya una pero may yapon witness kaya ginabantayan niya hulag nyo. Sa kay Jerry Di Cara, John Good PM, shout out sa mga upod ko nga mga driver, si Aye Aroy, Ronald Marlon nga nagapamatigid permi sa imo. Kag mga upod ko nga mga nagatagay dira subong sa Ledesco, nagapang-akigid man ang kalibutan ta subong John kay tungod na sang mga kawatan amo gani siling ko. Nantawan nyo bilang ginabira sa to, no? May baha, may ulan, grabe nga baha, landslide, linog, tapos subong naglupok pagid ang Taal Volcano, nga K5. Ginapabatsyag na kamo, way kamo ka kuhanda, way kamo ka pamikuan sine, way kamo ka notar sine, ginapabatsyag na kamo. Ilabi na gid ang mga kawatan sa kabasang gobyerno, da mga taga DPWH, mga congressman, mga senador, mga mayor, mga gobernador, tanan-tanan nga mga public officials, labi na kag dala na pati mga kapitan na ka mga kagawad nga mga tuklo. Dala ka mo sini tanan-tanan. Ginapabatsyag na kamulan tawan nyo bala, baha, halin sa baha, pakadto sa landslide, pakadto sa linog, pakadto sa bulkan nga nagalinupok. Way pagkamos nagbatsyag? Way kamo kabatsyag ti mga lampingasan kamo eh. MC Hermano, may gabi Idol John kag pa-shout out lang Idol sa kay Boss Emski, kay Boss Raf Corpus, kag kay Boss Cesar Sarsua, kay sa tanan-tanan nga mga gwardya sang WIT o Convit, pamati sa sila, always Idol. Muna iya Fred Pasgada nyo kampo, niya kapita Sir John, okay kape ako pa hagadon mo basta gani nga klinika DTX coffee mix man lang ang kape, way gid problema sa akon. Basta ang ipakape mo sa akon, klinika DTX coffee mix lang ha. Kay iba nga kape, way ko ga kape, no? Kay ga palpitate ako kung mas nga magkape ko. Pero kung DTX coffee mix, inaya sigurado nami tulog ko. Kay Ella Dilamar Arevalo, Susan P. Siscar, mayong gabi man. Kay Eduardo de la Cruz, shoutout sa kay sa Pupoy's Batsoy, dira sa SM City Food Hall. Gakaon ko daw, nagnigat to, dira ko nagtirada. Namit na ang puto. Basta magkaon nga ni ko Batsoy, may patching nga puto dayon mo. Dira sa SM City. Sige, buwas kita tada sa SM City, makaon ko Batsoy da. Kay Ninita Del Prado, good evening K5 John, Florenda Cadavero, Randy Aclaracion, shoutout man Alan Senior Gohimolgada, Idol John ginobra para tulugan ka badyaw. Hindi pati badyaw ini katulog da, hindi pulos ng badyaw da. Kaya kung umulan man o kung uminit, hindi man na makatag na sang tabon sa mga badyaw. Golden Stone Alahar Aristo, Engineer Pulpog John. Rolly Sibal, pwede na isa ka barangay hall ang biliya na. Sobra pa gani. Rhea Capanas, good evening man. Sa kay Rosimpas, Kuya France, flood control project ba?
Kuya Franz, ayos. Honey Amor, damo pa na amo na nga klase sang waiting shed sa Diversion Road. Idol, wala balay na gali biliya. Daw balay na gali biliya. Sobra pa gani. Kay Ramboy Pagado Biscala. Good PM Idol, watching from Haro. Emilita Montelibano Gonzales, watching from Parañaque City. Bengs PSG, mayong gabi man. Talento Christopher, good evening. Nonito Sumbong, correct ka kay 5 John, watching from Barangay Badusa, Zone 3, Sumbong family. Julio Sancho Abilarde Medina, mayong gabi kay 5 John, night watch. With Idol John Capulot. Tamyaw lang si mama ko, happy birthday mang. Kay Chris Boy ko Almohen, kay Nanay Chris, no? Good evening Idol John, we're listening here at Zone 5 Takas. May gabi na sa kay Nanay Chris, Boy ko Almohen, kay sa tanan nga mga grupo sang inang senior citizen. Sa mga senior citizen dira sa may Zone 5 Barangay Takas, Saro mayong gabi. Kay John Ray Coyoca Paredes, shout out man. Kay Ana Lapating, shout out, good evening. Kag sino pa? Shane Reyna Taghap Ocanya, good evening man. Wiljo Nalunif Sit ni Off, baliskad man nga niya niyo. Sa kay RV Chris Casires, good evening kay Fabian, happy listening and watching from Tubungan. Kay Florenda Cadavero, Raymond Cabalunga, shout out man. Jenny Halyorina, good evening Idol John Caps, kag sa tanan, tune in lang ko diri sa Lebanon. Ayos. Kay Rose Simpas, good evening. Laila Altelio Hiroche, good evening. Densky Gagnaw Tubisa, good evening. Christine Gardose, good evening man. Kay Berna Salvilla, mayong gabi man. Tanan nga mga followers naton diri sa K5 News FM Iloilo. Sa ilo kita mga ka-K5 sa aton nga mga followers naman sa June Kapulot News Live, no? Tanbay K5 Jenny kay sa pag ikaw sunod aton nga kwaon nga balita, no? Antonio Kong Jr., Idol John, good evening. Kay Renato Bindita, Idol, dapat guro pang-utdon ang mga tudlo sa mga kawatan para hindi na sila makapangawat sang mga kwarta naton para mauntat ang mga ilang nga pagpangawat. Ano kay mo man? San wala na nakamot gani siguro mangawat mangyapo na. Balo ka literal nga klase sang kawatan mong ang literal nga kawatan niya inang pangkuha gid blaya kag idalagan amon ang literal nga kawatan. Pero mga politiko yung mga kawatan, no? Ilala na iya utok ang kadalagan para mangawat, no? Tapos may nagadulong pa na sa ilaya espesyal sang kwarta. Ang duman mo si sino ganito si Gatuza, tong Philippine Marines bla. Ang statement bla sa Philippine Marines kasi siya gani kadulong hambalya panawag sang ginadulong ito basura. Puro kwarta gali na dulong ito sa kay Saldico kag sa kay inang Romualdez. Ang duman nyo, mga ka-K5 nan, Philippine Marines bla to. Sa kay Kwan, sa kay James Saicon, mayong gabi man. Andy Alohado, good evening John Caps, James Saicon, sa kay Madjo Vloggers Makirmi. Good evening Idol John, listening and watching from Sitio Agbiri, Barangay Tagubong, Pasay City. Kay Andre Agil, good PM, kay K5 John, watching from Roa City. San O Kade, K5 John, ma-assign sa Roa City sa K5 station. Hulat-hulat talang Kay Leo Recto Matiliano, good evening man. Berna Salvilla, kay Dratcher Bigkas Laznorb, good evening. Ralph Abario, watching from Tibiao Antique. Kay Parcon Sikada Eduardo Jr., good evening. Jomel Traya, good evening Idol. Shout out sa happy birthday sa kay Boss Martin Fabilia Golmatico. Kay Mariano Kainap, good evening sir, watching from Patnongon Antique. Kay Orlando Espinosa, grabe nga waiting shed pa rin, no? May lubong nga gold para hindi tuyawan. Basi.
Kay Joshua Haka, good evening da. Kay 5 Joshua Haka da Surua City, good evening. Nilo Larido Gamusa, still mating na siya, Idol John Caps, no? Kay Edgar Puertoliano, good evening man. Reynato Bindita, good evening. Grace Ko, mayang gabi sa mag-asawang Toy-Toy. Manong Art kag inang manang Grace Ko, mayong gabi. Pamati diri sa ato sining pagpangalagad si Ramel Aldea. Shout out kay 5 John sa mga Aldea family sa Negros. Kag sa magulang ko nga sa Bacolod si Ricky Aldea Senior. Ricky Aldea Senior? Do classmate ko man Oh, si Ricky Aldea ni. Ito no. Ganito sa ngakon nga classmate ko man Nalipat lang ko galing. Sang high school. Nelo Larido Gamusa, mayang gabi Idol John, balbala sila. Sa kay JC Lilibeth Roma, good evening John. Pirmi ka lang gaugtas. Hagan ka lang kay base maghubag tonsil mo. Halong lang. God bless K5 News FM kag sa tanan. Ayos kay Jeme Canido da, good evening man. Vicenta Villanueva Latigo, good evening. Arlene Gayuma, good evening man. Thank you for watching. Jose Marie Tuarez, good evening man. Arvin Nonoy Vespo, good evening. Inday Dayot Panza, good evening. Ruben Molina, good evening Sir John. Shout out sa Lapos. Ning Pamplona Selo, good evening man. Sa kay Rodrigo Montaño, mayang gabi. Kay Stephen Paniga, mayang gabi da pare. Ay, kay nung Stephen Paniga da mayang gabi. Richard S. Pistanyo, good evening. Mayang gabi man. Hermano Molinio, good evening kay 5 John. Stephen Paniga, sa kay Blas Buenbuenida. Mayang gabi Idol, Blas Buenbuenida is watching you live in Guba, Pontevedra, Capiz. Kay Geoffrey Laudires, good evening man. Laila Ohoy, Lilia Ohoy, good evening kagabi, wala kahaw. Naluyahan kami kung wala kaga-live. Ate, ikaw lang yaway kabalo. Arigil lang ko kagabi. Ayos, wala sige. Sa ato sining pagpangalaga mga K5, iban pa nga mga balita kay informasyon yari, check naton ang iban nga mga balita mga K5 diri sa ato sining pagpangalaga. So mga K5 ang mga balita ngayon yung mabatian no, matatanay commercial guro para si K5 Alex ara ma-live siya. Siyempre, check naton una mga K5 report kay informasyon nagikan sa Iloilo Provincial Capital o pod kita kay K5 Alex Escalante. Ini may kang tanan mga K5 sa report kay informasyon sa sining balita nga ang Badyangan Iloilo nga si Mayor sang Badyangan Iloilo nga si Suset Mamon gina-appoint kuno nga Deputy Secretary General sang League of Municipalities National. Bauti kampiyon. At least may ara man tang Secretary General nga sa League of Municipalities mga K5. Check naton mga balita kay informasyon nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June, good evening. Good evening man sa aton nga mga K5 nga nagapamati subong no sa mga programa. Poway kita na igawa sa istorya sang linog flood control projects kag mga projects. Dire sa Iloilo City may mga waiting shed nga ang Baloria daw sobra pa sa balay kadako. Mga kwan ang Aganan flyover man isa man sa problema. Aganan flyover. Ang Ungka flyover naglitik naman. Ang Hibawaan flyover to, ang ilang dalan to, daw sobra pa sa sungkaan to, daw mati ko, may nagaplano to nga magtanom sang saging. Ang gani. So, medyo masakit sa dulunggan ang mga among sinabala kay Fadjo nga mga balita. Gani man. Ilabi pagid subong nga ti damo kita sang mga ginafis nga calamity. May ara naman sa nagsulod nga bagyo. Tapos ang linog man sa sa Cebu kay Fadjo no. So sa subong ang taal naglupok pagid. Ang taal pagid naglupok. Ang taal pagid naglupok pagid. Ang gani nila do wake up call na ni for us na magbalik
Basi dugay-dugay bla basi kan laon naman blaw. Amo gani. Nagligad pa to nga mga binulan to, naglupok man to nga laon. Subong taal naman. Sa aton, basi ka para ba? nga magbalik sa Ginoo. Na ano pagbalik sa Ginoo na kay halos kilabanan di subong sa aton sa Pilipinas puro kawatan. Nadala na gani sa 10 Commandments naton. Halin sa kwan mong Thou shall not steal. Itistingi bala pamangkot na halin sa barangay, astag sa pinakababaw. Hindi kaya mahimo nga way kawatan. Ultimo purok sekretary kung kaisa ka pangawat mo. Training ground man sa mga kawatan. Gapangawat gani ang negosyante. Kabati ka, balo ka kung anong style sa mga negosyante magpangawat? Ano ko no? Baligya sa sangkwan, baligya sa sang mantika. Tapos, kada sukobya sang mantika, ginadugangan niya tubig. Kasi kalain to kung iprito mo Ate, maka-experience ka kung kaisa nga kung magbakal ka sang pinutos-putos nga mga sa plastic na bilang nga mantika. Tingala ka nga gapisik-pisik. Amo na, gapisik-pisik nga, ang iba niya may simbog na tubig. Kabati ka na sang istorya parte sa sa inang negosyante nga mag-asawa. Hambal sang tatay no. Siling niya inang Rosario. Si Rosario nga sa iyang asawa. Rosario. Dalian na niya tapos animo na pamutang da sang kwan. Tapos imo na pamutang da sang tubig kag ang aton nga langgaw kag ang mantika kag ang patis, nadugangan mo na tubig da. Kung tapos na dali na di kay Rosaryo ta. Mga muyo sila kay mga pasensya kay gaka. Kay gatinunto sila sa ilang baligya kita mo. Amo na tan halos. So paano? Wake up call gani prong punto da kung naka-wake up sila. Iban gani hindi pa mag-ako. Si Mark Villar gani gambal niya way kuya ako negosyo diyan way ko akon kakwa sang 18 billion nga balor sang project. Di ba mo kung ano moto sa mga kawatan? Ano? Kag sang mga manugtunto. Ano? Bisan ano ang matabo, hindi mag-ako. Damo man na sa moto sang mga bana nga nagapangirida bla. Ang moto sa mga bana nga nagapangirida niya bisan madakpan hindi mag-ako. Amo gidna. Amo gidna kay John. Ti diri la tanay sa mga mayo nga mga balita kay daw puro katingil gisang balita. Sa good news good news ta. Kita sang local representation sang Iloilo sa national nga level. After nga ma-elect ni Bajangan Iloilo Mayor Suzette Mamon being the president of the League of the Municipalities of the Philippines Iloilo chapter, gin-appoint ni siya sang subong lang gid nga adlaw bilang Deputy Secretary General sang LMP National K5 June. So kadungan sang iyang appointment, of course no, ginapasalig ni Mayor Mamon nga padayonon sini ang maayo nga serbisyo kag dedikasyon sa iyang ginsumpaan nga katungdanan. Kay since nga nagpadalaga ni si Mayor Suzette Mamon sa mayor no, politician sa iyang banwa kay nangin department head ba niya siya before sa Iloilo Provincial Capital. Makita man nagid man yapi K5 June ang iyang performance being a public servant. That is why nga nakita man ni Iloilo Governor Arthur Daffenser Jr. ang iyang potential to lead no sang banwa sang Bajangan. That is why naging suportahan man nini sa mga defensor. Hindi lang gid si Gov Toto kundi pati na si Gov Senior kag ang mga kauturan sang aton iyang gobernador kay Fadjo no, especially si Congressman Nonoy Defensor. So sa karon although nga usual naman nga nagapalabot sang pagpanginbulahan ang mga kilala, ang mga upod sa politika, mga empleyado sa Iloilo Provincial Capital. Pero according diri kay Mayor Suzette Mamon, very very happy gid siya kay ting isa man lang ding point niya
naluyag gid niya nga ipalabot diri sa Iloilo province is that may ara kita sang local representation no sa national para hindi man mabayaan ang Iloilo province kung mag-abot kita sa national level kay 5 June no. So sang August 30 kung madumduman ninyo ginpatigayon man ang election no sang LNP Iloilo chapter, and out of 43 municipalities may ara sang 34 tanan ka mga nagtambong sa among election, and all of them nagboto in favor of Mayor Suzette Mamon, although nga wala siya sang kasumpong during that time kay 5 June no pagpadalagan as LNP president diri sa Iloilo chapter. And masinadiyahon man diri ang nag-nominate sa iya nga si Miagao Mayor Richard Garin nga amugid ang nag-back up sa iya para nga magdaog man sa kay 5 June sa pagka-presidente sang LNP Philippines no Iloilo chapter. So sa karon amo na nagapasalig si Mayor Suzette and to bring back no sang aton madiya nga tungog diri sa Iloilo province, especially si ang Banwa dila sa may Banwa sang Bajangan kay Fatron. Ate Mayo, at least may representante kita halin sa nasyonal pag once nga kinanglan importante man imong kay manti bilog nga probinsya na ginarepresentar mo mong kay 5 Alex? Yes. Namiyara sa mga dalagkuan nga mga probinsya sa pungsod Pilipinas, kung hindi kita mag-double time nga magpasikat man kung baga kay 5 June sa national nga level, hindi man kita makitaan kay mga tabunan man kita. Ang mga programa kung kaysa kang mga proyekto nga nagkakadto sa aton nga mga kabanwahanan, gaagi man na sa kuan mong gaagi man na sa LMP no. So at least may ara kita nga representante sa nasyonal gaya mismo, at least naging Deputy Secretary General to si Mayor Suzette Mamon sang Banwa sang Bajangan kay 5 Alex. Yes, kay 5 June. So lauman ang sila ka mga projects man siguro ay madala ni Mayor Suzette for the Iloilo province, and sa iya mismo nga Banwa dira sa may Banwa sang Bajangan kiti when in terms of abilidad si Mayor Suzette hindi man siya basta-basta kiti abogada man siya kay 5 June. So may ibuga man siya, may kumbaga mabunggo mo man siya sa pila man ka mga mayors from the progressive provinces no diri sa pungsod kiti kadamo kita sang mga probinsya, especially Cebu province, isa sa mga tawag diri sikat o kon progressive nga mga probinsya diri sa pungsod Pilipinas. And kung bunggoon ina sang Iloilo province nga wala kita sang good representation, though hindi man kita kumbaga mag-shine kay nationally. Yes. Okay. Sige, ang iling nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. At least mga ka-K5 no, mayon na may representative kita dito sa nasyonal no. Tapos naging Deputy Secretary General si Mayor Suzette Mamon diri sa Pilipinas o diri sa Iloilo siyang presidente sa LMP mga ka-K5. Ang mga balita nga inabatian, ang builog nang iradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika District Bio, di antiviral, antibacterial specialist. Mga K5 kontra sa iban pa sa mga nagkalalain nga mga balita, viral and bacterial infections. Nagapanami sa aton nga lawas, nagapahuben, kag nagapanami sa ato sining mga selula no. Ang Klinika District Bio. Ang mga K5 kontra sa mga sipon hilanat ubot rang kaso, lakip na sa mga viruses no, katulad sang dengue kag iban pa nga mga viral kag bacterial infections. Kay ang D3 Bio mga ka-K5, isa ini siya ka sulfur full supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pariyo may maayo nga antimicrobial properties batok sa mga virus pariyo abisang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil kag
nga parte sang disribayo mga ka-K5 ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides kag isa na diri natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa disribayo ang gina-consider mga ka-K5 nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sining palibot. Ginapanami man sang disribayo pinaagi sa MCT kon medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kag ang vitamin K mga ka-K5 isa ina siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagkadugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa disribayo ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas nato sa bleeding kung naimpiktar na ikaw sang dengue. So ano pa ginaulat nyo mga ka-K5 no? Magditribayo na kita ang superfood supplement para layo kita sa dengue mga ka-K5. No? Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika Disribayo. Alas 9:05. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Madamog gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Bisan inon mo na away pa nakakahaw sa agay di magkakto si Putsan. Kag siyempre ni Aramansan, may isip! Sigot ka! Kapor, Kami ka mga tulog kay Marado ha? Hindi ka naman tulog ka lang na. 1, 2, 3 lang! Kisman pa rin sa konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow, gabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo.
Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB, ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB, ka K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga daton nga oras karon nakalabot kita sa 12 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Mayang gabi kay Narciso Bolivar kay sa kay Ma'am Sweetcel Duterte nga nagapamati dira subong sa ato sila nga pagpangalagad. Live nga nagapamati dira sa Hong Kong. Kag subuman sa kay Arnel Missionaris Tayopon. Good evening man. Halin sa kag subuman sa kay Nori Laho. Sir, himuon anay antes mga muyo di pa lod pa, yawa man, pisting yawa ng yawa gid. Sa kay Michael Blaze Siles, may gabi, ginatamya ko sang happy birthday sa commanding officer nila Galino, si Police Colonel, Army, Colonel Michael commanding officer, happy birthday sa amon mabuot nga commanding officer nga si Colonel Michael. Ano pilido ni Colonel Michael ni inang mabuot nga Colonel Sir Michael commanding officer. Ikaw ang commanding officer, Michael mangalan mo. Okay. Sige. So, sa kay Maricel Baloro kasi pleda mayong gabi man, no? Kag sa kay Narfi Bilyuga. Sa kay Hadrian Aligan Kulitan Vlog sang Ahoy, good evening. Norilaho, good evening sir. Ginahulat ko gid sa imo ang galano gid tadi sa Luna La Paz Sir John. Mao mo nang kampiyon. Kay Kyle Justin Kaumban Kaalim. Good evening from Leon. Kay Edward de la Cruz, shout out sa kay Khalil nga naga-wild kung hindi kabati sa imo idol. Mo nang lain. Tanong na ginimo mo kung kwanda nga pampakalma. Kay Dodong Bilbis, mayong gabi man. Kay Rigboy Tubalor Tamayor, ga pamati ka nagalantaw sa Pasig City. John Paul S. Katubo, shout out Idol John watching from Canada. And sa kay Ella Dilamar Arevalo, pwede man na siya kay 5 John ang DTX 500 para maumpawan siya sang pamantaya. Pwede. Sa kay Chad Yodela, dugay lang ko mga pi-idola. Amo na iya. Sa kay Dodong Bilbes, may gabi kay Jenny Halyorina, nya hindi na kamo maakig kung may gabantay sa inyo nga tupad balay nyo
Balaan nyo subong upgraded na ang kalibutan. Subong may mga human CCTV na. Hosto! Kay Arnold Graho da mayong gabi man sang Barabago-Haro. Kay sino pa? Kay John Ging Panagiton and Arnold Graho sang Barabago. Okay? Ayos, wala, sige. Kay Jerel Burgos Tanangunan galida. Good evening kay Ted Guding Takda sa Baldan Tubungan. Inom gid sang D3 Bayo ha. O siling niya, okay? Kay Arnel Missionaries Tayopon, okay? Ang kutob sa mga nagalantaw diri subong saton kay nagapamati, inom na kamo sang D3 Bayo. Inom na kamo sang DTX 500. Uni gani may TC. Kung mga lalaki ka na mga daw medyo nagapaloy-paloy na smanoy, inom ka naman sang Extend Fuchopimen for Men. Kay amo ng kampyon. Mahilig ka naman sa kape, inom sang Clinica DTX Coffee Mix. Ang ako niya sa kape, mahilig ko sa kape. Hindi ko gali mahilig sa kape. Pero, once nga ang like for example, may maghagad sa akon mga pe, pag ang itanaya sa akon, Clinica DTX Coffee Mix, sigurado, batunon ko gina kag kapihon. Basta DTX Coffee Mix lang, magluwas sina, wala na sang iban pa nga kape nga ginainom ko. DTX Coffee Mix lang akong ginakape, kay sigurado ko, hindi ako magpalpitate. Kag nami ang tulog ko. Ano ko na iya mga ka-K5, no? Siguro kay pero kung mga kape nga iban, kita nyo ko mga ka-K5, bisan sa mga sagwa, kung sa dindiin to, makita nyo ko. Kung may tasa, giman kong ginauyatan, sigurado ang kung hindi na kape ang unod ya, nga DTX Coffee Mix, laban-laban unod ya sinagatas. Kung hindi gimang gatas, may posibilidad tsaa, no? Chabla, tea. Amo na ako yung ginainom. Pero kung sila nga kape, why ka mo sa may makita sa akong nga inom ko kape, basta ang iya nga kape, hindi DTX Coffee Mix. Pag was ka DTX Coffee Mix, automatic mainom ko sila. Mga ka-K5. Ayos, so i-check na to na mga detalye na sa mga balita na iban sa iban pa naton ng mga ka-K5 patrol reporters. Check na to na mga balita na nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Iloilo City Hall. Ini may kang tanong mga ka-K5 sa report ng Iloilo City Government kuno, ginpasangkad ang Anti-Drug Abuse kag Peace and Order Council. Ano nga klase sang pagpasangkad? Ano? Ginpalapad ilalagyan sa mga adik. Check na to na mga detalye sang mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. K5 Jenny sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June ginpasangkad sang Iloilo City Government ang Anti-Drug Abuse Council kag Iloilo City Peace and Order Council. Masing pabasok kay K5 June sang syudad ang koordinasyon sang Anti-Drug Council sa kampanya sa nibatok sa illegal nga droga kag matutukan ang community-based and rehabilitation sang barangay kag ang ila mga drug clearing initiatives. Samtang sa Peace and Order Council naman K5 June tutukan ang anti-criminality, anti-insurgency, public safety kag crisis management. Samtang sa piyak naman nga bahin kay K5 June ginpanginpulahan sang Iloilo City Government ang madilalagon nga kampanya sang Iloilo City Police Office batok sa illegal nga droga diri sa Iloilo City subong nga bulan sang Setyembre. Kag ini nga balita ang idulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikanana ka detox ka pa report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga balita kag impormasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Kadala sa aton oras 19 minutos na kaligan sa alas 9. Sa sini nga mga ito sa ilog kita sa iban pa nga mga balita kay impormasyon nagikan naman kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa report nga ang Burnwood inang tower mga K5 sa city proper nakitaan kuno sang litik sang nagtayog ang linog kag gindeklarar na nga safe for occupancy. Okay.
Safe man gali si balita pa. Si Into kamuda sa city engineer. Pero kung pamangkuton kamo gani parte sa project nga inang waiting shed sa may katilingban, itudlo nyo pas mayor nyo. Mga hasok mo kro na. Kaya mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Gindeklarar nga safe for occupancy sang Office of the Building Official o Konobo sang Iloilo City ang Burnwood Tower. Ini matapos no nga nakitaan sang litik o kon crack sang nakabatyag o kon sa nakabatyag kita diri sang pagtayog sang linog diri sa syudad sang Iloilo sang Setyembre 30. And according diri sa management pagi diri no sa amo ni nga certification gikan sa nasambit yang nga talatapan, ini ang patimaan nga sila ang naga-comply sa structural, safety kag regulatory requirements base sa nasaad sa National Building Code. And again pa siguro man rin no, sang Burnwood Tower nga nagapabilin nga prioridad ang safety sa mga nagatiner sa ila condo units. Kung madumduman nato no, sang September 30 sang gabi, ginkabalaka sang pila ka mga nagatiner dira or naga-serve tenants dira ka K5 June tungod man no nga although nga bag-o pa lang diri ang nasambit nga building, nakitaan na no sang pila ka mga cracks didto sa bahin sang Burnwood Tower which is located sa city proper. Kagini nga balita ang ginadulong sa inyo sang kaalwan sang DTX 500. Agod nga mabatuan ang hypertension, diabetes kag iban pa nga sakit, magbakal na o kung mag-inom sang DTX 500 nga sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatan man ka K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Nakadala sa aton oras 22 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga nagkalabilin nga maginutlo diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka K5. Gina-acknowledge nato ng iban pa nato sini nga mga followers nga nagalantaw sa June Kapulot News Live sa kay Narciso Bolivar kag sa kay Ma'am Suitzel Duterte da may gabi sa Hong Kong. And sa kay Florenda Cadabero da mayong gabi man. Kay Teodorico Muspa. Yan, good evening kay K5 Idol John Kapulot. May gabi man. Ari pagit sa kay Jim Takuyan. Shout out no sa kay Jim Takuyan nga nagalantaw man diri sa ato sila nga pagpangalaga. Sa kay Julie Alberca Gansya. Good evening Idol John, mayong gabi man. Sa kay Ronnie Sobre Viga, mayong gabi June, okay? Kapulot. Sa kay ikaw na lang, ikaw na lang mayong gabi da, ikaw na lang, musta ka da? Ikaw na lang yapon. Sa kay Noli Banyas, mayong gabi John, ari lang ko di nagapamati si mo. Amo nang nami. Ara kala na ya pirmi ka pamati. Sa kay Kyle Andre Dialogo, good evening Idol. Kag sino pang white mabasahan di, white acknowledge, ayos na. Wala, sige Sa silingya ba o silingya nano, silingya daw tanan-tanan gali silingya. Ang isa sa mga kwandiyo, mga follower. Hindi ulit tanan gali ni puro na lang problema kay daw halos batasan giman abiyas ang Pilipino mong kay 500. Batasan na giman ang Pilipino, ginahambal ninyo nga mahilig bala magkwan, mahilig bala magpangmintaha. Mintahuso mga ka-K5 labi na gid kon hambal niya. Pati mga negosyante John. Ay way kamok balo. Mo taganing istorya. Ga sanggat sa asawa niya, day daga. Tapos na gaimo nga kwan, tapos na imo pang dugang sang tubig sa mga mantika ta, sa mga patis, sa mga langgaw da. Tapos na niyang kiluhan ta dati na kwan mo na ang kiluhan ta na-adjust mo ng kiluhan ta nga may ara nga 1/4 nga kulang. Kung okay na da niya ga, dali na di sa kwan sa kwarto. Siya niya kay Rosario na ta.
Nga negosyante lang tawag niya. May araman iban nga mga negosyante nga hindi gid masyado ka bintahuso. Pero halos kalabanan bintahuso mamong. Abi nyo lang nga. Baklon ilang mga produkto. Bisan lang tawag niya sa bugas lang bla. Ang bugas mga ka-K5, magbakal kita sang humay ang palay subong. Ang presyo sang palay 19 pesos ang isa ka kilo. Mga ka-K5, pero lang tawa nyo, pagbaligyan ay nagani nga magbugas na, ang baligyan ay mga ka-K5, tag 2,500 ng tunga sa sako. Ang 1,250 ang tunga sa sako. Bot silingon, ang isa ka kilo, ang isa ka sako, gali 2,500 na. Galabot pa ni ko kaysa 3,000. Ang isa ka sako sang bugas. Amo pala ko ni kasalapo like di si klase sang presyo sang bugas mo. Sang pagkatao sa akon maka-K5 ga iday ko sa na 8 ka tuig. Ang presyo sang bugas tag 8 ka pesos ang gantang. Hindi kilo ha, gantang. 8 ka pesos ang isa ka gantang sang bugas ang una. Sang tiyempo nga edad ko 8 ka tuig. Dumduman ko na kaya nagatrabaho ako sa kampo. Nagapanghilamon ako sa kampo, nagapatrabaho ako sa kampo, 8 tuig edad ko. Ang sweldo ko, 8 man ka pesos ang adlaw. Amo man na, 8 man ka pesos ang isa ka kilo nga bugas. Subong yung mga ka-K5, Sos, Maria Ihunis, Tigarapon, Santissima, oh. Ang tawa nyo, amo na yung masakit na kaya aton nga mga mangunguma, kaluluoy lang permisang presyo. Kung sila gani magtanom, sila gani mag-ani. Ang ila sini nga mga produkto daw halos pangayoon sang gobyerno. Daw halos baklon sa mga negosyante sang puwerte ka barato. Pero pag abot na gani sang baligyanay na mga ka-K5 ang mga ginabakal nila nga barato, ginabaligya sang puwerte ka mahal. Mga ka-K5 lantawan nyo kung anong sitwasyon nga na. Mga ka-K5. So sa ato sini nga pagpangalagan, dili kita magatakop sa subong gabi sa ato sini nga ano gani niyo nga edisyon sang K5 Night Watch. Tanbay ka mo ha sa kay K5 DJ Machokulit. Siya naman bala sa inyo diya. Diri sa Laugh Out Loud. Kitay kita sa Domingo ha. Kitay kita sa Domingo sa ato sini nga pagpangalagad kay Buwas. Day off namon ni DJ Machokulit Buwas hasta Sabado. Kag ni ka-K5 Andre. Mga ka-K5. So kita boss. Sa Domingo gali. Diri sa ato sini nga pagpangalaga. Ay sus. Pag kitay naton sa sunod nga Domingo, pitsa 5 na. Subong halinan ka muna kon, pitsa 2. Ay kalain. Sagana sa bilog nga persa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 John Alohado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon